Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Carlos Hilado Memorial State College, isa na karon ka universidad. Paandam sa DOH sang posible pagdamo sa COVID-19 makakululba suno kay Governor Lacson. Sa balita nasyonal, pagbukas ang klase sa Agosto 22, ginaduso sang DepEd. Bangko Sentral ng Pilipinas nagpaandam sa pagbakal sa 20 kag 5 peso coin sa mahal nga presyo. Sa balita international, US President Joe Biden wala pa sang plano nga magbisita sa Ukraine. Sa balita sa sports, Banaryo saklag kag inyong pangunahan ang 12 kakatapos ang Philippine kickboxing team sa Southeast Asian Games. Balita Entertainment, Glamour and Majestic Crown ginpresentar sa Miss Universe Philippines. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang tips kung paano padamulon ang kilay. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Abril 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Alamin kung paano sumali sa Aksyon kagamang aga ha sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Follow, like and share lang kita mga ka-aksyon sa aton nga FB Live, no? Kag sa tanan dira nga mga kapihan, maayong aga sa inyo sa tanan nga mga merkado dira. Good morning, good, no? Kag sakay Rochelle Evangelista, maayong aga kag dira man sa kay Jean Boarom. Good morning sa kay Stella Marie Celis, maayong aga man. Kag subong man dira sa mga batchmate ko sa batch 81 Balasang Ramon Torres National High School. Good morning good sa inyo. Kaya sa akong mga kopdana naman sa VPA, no? Volunteer Probation Assistance sang Bacolod Parole Probation Office number 1, no? Maayong aga gid sa inyo, no? Kay Kagawad Ulay Abalahon, good morning sa may barangay Kabug. Kag kay Kagawad Mira Polidario sa barangay Pahanukoy, Kagawad Noel Libuon, good morning man sa imo, no? Kay Kap Jojo Malayang dira, maayong aga man. And also greetings kay Ma'am Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo, no? Sa Rochester, Minnesota. Sa kay Erla Vega kag kay Barky Tribe, good morning dira sa imo, no? Sa kay Kimpoy Yulo dira nga ginagreet niya permi. Maayong aga man. James, liyo ko sa akon dira nga monitor sa Piak James. Sa kay sige, sa kay Evelyn Tumakin Brothes. Brothes grone kay daw na auto naman ang akon dira nga kwanta na abisi mo dira. Kaya si James daw padula ka mati sa akong request siya. No? Evelyn Tumakin Brose Escorb man eh. Basi Brose, ay Brose ginsuli yan ako ro. Okay. Sige mo nagali Brose. Hindi nga gano ka dang ginasuhot mo. Anong ginasuhot mo? Ray Flores Barrioga, good morning man. Sa akong dira nga classmate kay Georgina Sarcia. Nalipat na naman ko sa apelyido, gin-text na gapon sa akin, message na gapon sa ako ni Tiray Linaha Kayaw. Nalipat na naman ako sa iyang apelyido. Kabudlay nga daan sa inyong mga apelyido nyo bala, galiwat kung magdalagko na kamo. Ano na? Dali lang, wait lang. Are, bebe. Te, musta? Why? Ara. Volume ko na. Be? Why, Ged?
Kay Christine Menyes Villalobos, good morning man. Sige, standby na sa mga balita. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signatures. Sa detalye na sa ating pangunang mga balita lokal, opisyal na ang pag-convert sa Carlos Hilado Memorial State College pakadto sa Carlos Hilado Memorial State University. Ini ang ginanunsyo ni CAMSU Director for External Affairs Roderick Samonte kasunod nga pahibalo ang bulutuan kay isa na ka State University pagkatapos ang CHED and Bank meeting. Manumdumang si Congressman Greg Gasataya nag-author sang layi nga nag-convert sang bulutuan pakadto sa State University base man sa Republic Act 1136. Sunod kay Samonte, iyang ginalantaw nga hindi pa mabatyagan ang epekto apang dako ining butang hindi lamang sa bulutuan kundi sa probinsya sang Negros Occidental. Dunga pa ni Samonte nga bangod sini mapa-expand pa ang mga programa nga ginatanyag sang bulutuan. Nagpasalamat si Samonte sa mga tawo nga nagbulig kaangay sa mga stakeholders, manunudlo, estudyante, past presidents ng bulutuan kag iban pa nga sektor. Sunod pa kay Samonte, may transition pa nga natabo kaangay sang rebranding, mga logo, ngalan kag iban pa nga ilan na sadto natalakay. Ang status being a university is really such a big deal for not only us but for the island of for the province of Negros Occidental kag ang isa sini is siyempre ang in terms of mga programs pala namon kag mga services mas mapa-expand siya namon. Ang kabahin sa pahayag ni Roderick Samonte sang CAMSU. Nakalipay kag ginapanginbulahan ni Congressman Greg Gasataya ang balita nga isa na kay State University ang Santo Carlos Hilado Memorial State College. Suno kay Gasataya nga sa una nga termino napasar ang Republic Act 11336 o kunang pag-convert sang bulutuan pakadto sa State University. Ginalantaw ni Gasataya nga ang conversion magaresulta sa mas dako nga pondo para sa CAMSU, mas maayo nga oportunidad para sa bulutuan, mas madamo nga programa nga kag kurso nga matanyag, mapaayo ang bulutuan para makakomodar sang mas madamo estudyante nga may libre ang tuition fee, development ka improvement sa academic facilities, mapasanyog ang academic research, refinement sa CAMSU corporate image, kag mapaayo pa ang kalidad sa edukasyon sa tanan nga campus sa CAMSU. Dugang Parigasataya, ini ang konektado man sa RA 10931 o Free College Education Act nga iya gin-co-author. Sa una sining termino bilang kabahin sa iya advokasya nga mapaayong kalidad sa pampublikong edukasyon sa syudad. Sa ibang baraton nga balita lokal, makakulul ba ang paandam sang Department of Health may kang tanan sa posible nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas sa tunga-tunga nga bahin sang Mayo. Inangin pahayag ni Governor Bong Lacson. Sunod kay Lacson, natabo na ini nga senaryo sa pila ka mga lugar sa pungsod China kag hindi malayo nga matabo man sa Pilipinas bangod sa ang paglapas sa minimum public health standards labi na sa mga campaign rallies may kang tanan sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa nagligid nga Abril 14, ginpahayag ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere nga ang pagnubo sa compliance sa mga Pinoy sa public health standards ang posible nga magaresulta sa kapintunga sa milyon ka active infections sa National Capital Region sa bulan sang Mayo. Sa Abril 18 nga datos sa Provincial Incident Management Team na record sa Negros Occidental ang una nga single-digit nga COVID-19 active cases sa kadamuon nga 8 lamang kakaso. I hope it doesn't happen because it's happening in Hong Kong, it's happening in China, and they know that what's happening here in the Philippines where we have this campaign period, obviously violation of distancing. So it's a prediction that they're making. It's scary, because the numbers that they're saying is really big.
Ginpahayag ni Bacolod City EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon nga very stable ang sitwasyon sa syudad matapos na pabilin sa Alert Level 1 ang status kung COVID-19 ang paghahambalan. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Sorongon nga ang Bacolod ang may 23 ka-aktibong kaso sa diin, 3 yara sa hospital, 3 sa quarantine facility, kag nabilin na ka-home isolation tungod nakapasar sa guidelines ng National IATF. Sa piyak sinipadan ang kampanya sa syudad para sa pagpa-booster shot kag pagbakuna sa mga kabataan edad 5 tubtub 11 anyos kag 12 tubtub 17 anyos. Samtang gidpahayag naman ni Bacolod District Engineer Jaime Havaliana ang lapnagon nga pagkaayo sa madalanon sa siyudad sa Bacolod ang kabahin sang Convergence and Special Support Program kaupo ng Department of Tourism gamit ang pondo sang gobyerno nasyonal. Sa karon may mga road construction sa Via Sakino Drive, shopping area kag Dalan Hilado. Ginpaatag ni Havaliana sa piyak nga city streets ang nasambit nga madalan apang sarang nila ini makayo gamit ang pondo sang gobyerno nasyonal. Ginklaro ni Havaliana, may koordinasyon nila opisina sa City Engineer's Office lagip man sa Bacolod Traffic Authority Office. Ginako ni Havaliana nga napektuhan ang proyekto kasunod sang damlag lang pag-ulan sa syudad, rason nga ginapa-drain o kung ginapamalapas ang contractor ang ginakayo nga dalan antes magsemento. Ginapa-aksyonan sa karon sa isa ka residente sa Purok Mabinoligon, Barangay Iglawan, Banwasang Mursya ang ginalegar hindi magwanta kadamuon sang langaw nga nagapekto sa ila kada adlaw nga pagginawi labi na sa pagkaon. Sa interview sa Action firing line ginpahayag ni Maylin Elcoran nga sa sulod sang 6 ka tuig ginagwanta sa mga residente ang langaw nga nagadagsa sa tion sang harvest sang poultry sa lugar. Samtang ginklaro ni Elcoran nga paghatag solusyon sa problema lamang ang iya tuyo kag wala sang ano pang intensyon nga mahimo makaapekto sa liderato sang barangay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa atak na nga las 7. Pagbukas ang klase sa Agosto 22, ginaduso karon sa DepEd. Samtang BSP o kung Bangko Sentral ng Pilipinas nagpaandam sa pagbakal sa 20 kag 5 peso coins sa mahal nga presyo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon para bala sa Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan. Homa Lumena, may ngaga, dira kay Alex Fuentes, kag kay Atia Kim Iriman. Ana Sinoro, good morning man. Kag dira sa ikaw na big doors. Kaya, dali lang. Ana Sinoro. Sige, pangita. Alam nang ginapangita mo. Kay Michael Singol Lamayen. Good morning. Sige, good. Ara siya sa Barangay Alihis. Sige, kay Teresa Linahakayaw, good morning man. Kay Ma'am Van Mayo and Doc Matt Mayo, good morning. Yes. Hello, Ma'am Van. Ara siya sa gym gali, naka-gym na Ara sila. siya sa gym. Yes. Wow. Oo. Sana all ga gym. Sana pa kayo makabalik sa gym man. Balik ka lang to kag maglantaw. Balik lang kayo ka mag-hello lang tayo sa Yes. coach kaya sa una, no? Sige lang. Correct. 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 Si... Ikaw pa. Ito pa, kurikan ko na iya bisan rom. Kurikan ko na siya, correct. Good lang, mali kung wala ko yung wala on and off. Di yan kung gusto ko yung mag-ubo-ubo yung gawa yan. Hindi ko maubo ya. Sinyas ka sa akong maubo ko kay patyon ko dayon. Sige, dapat may mga may mga imo ta dan mga signs, mga sign language. Para makabalo. Or mga call signs. Basta mag-amo ko na gani, mini-off mong correct. Sige. Very good, practice. Tapos hindi ka na magambal. Kay iwan ko pa na mo. Correct. Sige. Sige si Michael Singolamayen, okay, nabasa ko na. Si Miss Lily, wala pa siya tulog, action boy, gabiyahe na siya pa sa, actually, ara siya, I think, sa Heathrow Airport. Heathrow, sa London. Sa UK. Sila niya, I'm so excited. Hindi siya nakatulog, no? Kaya excited sa ma-meet kita. Ano na lang, pila na lang ka-days. Yung countdown. Kaya Tia, good morning man. Wala pa siya tulog. Amo man na si Ma'am Banda, so puli siya. Feeling ko hindi pa siya katulog. Balos-balos lang. Kay Migo ko da mawel akol kanyada. Morning man. Good morning. Dennis Nuestro, good morning sa Woodfire Bacolod. Winsky Morales. Why ka pala kalagaw sa Woodfire Bacolod? Why pa din sa Nampiao? Ano na siya mo? Pizza. Sa Dinao? Sa dinto ka niyang bayan, nalipat ko ligad Sa Estepania? Hindi nalipat ko, dinto ka niyang bayan ligad, nalipat ko. Sige lang, Sa kay Ma'am Luisa Loing Melos, morning mandra, kay Teresa Linakayaw. Kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning man. So din to ang nuestro to? Ano to? Nalipat ko kundi na ganun. Nuestro ang Woodfire. Baka di ba siling ko ligad sa Woodside? Pwede gali ang sa ano gali? Ito gali hambal yaman. Stefania. Hindi siya Stefania. Si Pablito Benedicto naman niya. Good morning ko sa tanan ng taga Feel Power Group. Yes, Feel Power Group. Good morning dira sa inyo. More power to your group. Greensville 1. Diri sa agi kada sa home site. Greensville. Dito bala ka magi sa Kwanla sa
kita ka na sa Villamonte, tapos may anang sa commercial Villamonte, tapos may ara nga mga ano ganin ng traffic light. Da kaliko patuo. Okay. Ang sa may 7-Eleven da? Yes. Daan siya gala. Na dito ka sa Greensville 1. Ay, okay. Okay. Duha post mo na pangitao na ihan. Tapos na pangitaon guro kuha mo lang. Si El Montelibano ka na yun. Halin na sa si El Montelibano, Villamonte. Rektahon mo na siya. Tapos Rektahon mo lang na. Amo mo na ba? Greensville 1. Hindi pa mo na. Pabudlay kung pababaw. Mutkon katultol ka sa simbahan sa kay ka Father Felix Paskin ba? Yes, nakakadto to da. Tidra na kay area. Yes, punta in PC. Tidra na dampi mo na dampi mga Greensville. Anong landmark da sang ano man, sang Woodfire Bacolod nga ano man, Pizzahan man. Ang landmark niya. Basta makalabay tada balahaw. Ang kuto mo sa kung lapit sa simbahan eh. Sige. Okay? Kaya. Standby na sa aton nga mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, Radio Philippine Standard Time, las 7:27 sa Italia na sang mga balita national. Ginaduso sang Department of Education ang pagbukas sang school year 2022-2023 sa Agosto 22 pagi sa blended learning kag mas maramo nga face-to-face classes. Ginpresentar naman sa isa ka press conference ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio ang ginaduso nga school calendar sang departamento. Sunod sa DepEd, gintala na ang 11 ka semana sa kada quarter para sa sining nga academic year. Ang unang quarter ang mag-umpisa Agosto 22 tubtob Nobyembre 4, second quarter sa Nobyembre 7 tubtob Pebrero 3 tuig 2023, ang third quarter sa Pebrero 13 tubtob Abril 28 tuig 2023, kag ang fourth quarter sa Mayo 2 tubtob Hulyo 7 tuig 2023. Mag-uumpisa ang Christmas break sa Disyembre 19 tuig 2023 o kung 22, kag magabalik ang klase sa Enero 2 tuig 2023. Gintala na naman ang mid-year break umpisa Pebrero 6 tubtob 10 tuig 2023. Sa ation sang summer, ginpahig sang DepEd nga pwede makapatigayon sang remedial, enrichment o kon advanced classes umpisa Hulyo 17 tubtob Agosto 26 tuig 2023. Ginalantaw nga umpisa naman ang school year 2023-2024 sa Agosto 28 tuig 2023.
Nagdepensa ang Department of Education sa ginapatuman nga pulisa nga pag-require sa tanan nga mga personnel nga mag-report sa bulutuhan ka opisina sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1. Ginpahayag ni Education Secretary Lenore Briones ang physical reporting requirements ng IATF sa mga lugar nga yara sa Alert Level 1 kay ila lamang ini ginatuman. Una diri pila ka mga grupo sa mga manunodlo ang nagapanawagan sa DepEd nga suspendihon ang Memorandum number 29 nga naga-require sa tanang nga teaching kag non-teaching personnel nga mag-report sa bulutuhan para masunod ang 100% on-site reporting sa mga lugar nga yara sa COVID-19 Alert Level 1. Sunod sa grupo, ilan na napatuman ang epektibo nga work setup labi na ang nagapatigayon sa online classes sa ilang nga balay kag maapektuhan ini sa tion nga may mandatory on-site reporting. Ginpatag naman ni Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla, hindi mabayaran sang DepEd ang mga manunodlo nga hindi mag-report sa bulutuhan bangod sa bag-o nga regulasyon sang Civil Service Commission. Nagpaandam naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa publiko angot sa pagbakal sang 20 kag 5 peso coins sa mahal nga presyo gikan sa online sellers tungod ang nasambit nga coins yara pa sa circulation. Ginpahayag sang Central Bank nga tubtob sa katapusan sang Pebrero tuig sang Pebrero 290.9 milyones ang kadamuon sang 20 peso new generation currency kag 1.90 bilyones naman ang 5 peso coin nga yara sa circulation. Ang 20 peso NGC coin opisyal ang ginlansar sa 2019 nga makita ang litrato ni Anay Presidente Manuel Quezon sa piyak samtang BSP logo kag Palasyo sa Malacanang naman ang sa piyak. Naghatag sang 10,262,337 pesos ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA bilang monetary reward sa 13 ka confidential informants nga naghatag sa impormasyon nga nagresulta sa 22 ka mandinalag-on nga anti-drug operations kag pagkakompiskar sa dako nga balor sang ilegal nga droga. Ang paghatag sa mga insentibo yara sa idalom sa Operation Private Eye sang PDEA nga isa ka programa sa pagkolekta sa impormasyon nga gindisenyo ug inganyohon ang aktibo nga partisipasyon sa mga pribadong individual nga mag-report sa mga aktibidad sa ilegal nga droga sa ilang komunidad. Ginahatag ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang monetary reward sa mga impormante nga nakilala lamang sa code names kag nagsuksok sang mask para maproteksyonan ang ila anonymity. Samtang ginpahayag naman ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo nga siguraduhon niya nga makadtuan ang mga pinakamalayo kag pinakamabudlay nga lugar sa Pilipinas mao nakahibalo siya nga didto ang pinakakinahanglan. Ini mismo ang ipahayag ni Robredo sa Pulilio Island sa Quezon Province sang kahapon na akong Lunes nga adlaw. Suno kay Robredo, mas malayo, mas mabudlay ang lugar, mas jutay ang tao, mas mabudlay kadtuan, mas kinahanglan nga kadtuan. Bago nakahibalo si Robredo nga kung daw ano kabudlay makalambot ang bulig para sa sini nga mga pumuluyo. Ini ang ginahimo ni Robredo bilang Vice Presidente kag panugan nga ipapadayunon niya ini kung siya mapili bilang presidente sa Mayo 9 nga eleksyon. Magluwas sa Pulilio, Quezon, nalambot man ni Robredo ang Malamawi Island sa Basilan, Tangkal sa Lanao del Norte, mga 8 communities sa Aklan, ang Agutaya sa Palawan kay iban pa nga mga nasuop nga mga lugar nga nagkinahanglan sa bulig halin sa gobyerno. Sang nagdigad nga adlaw, nagpadulong man si Robredo sa Zambales, sa din siya ang nakigsapol sa mga mangisda, manguma kag kababainan. Ginambalan na nila dito ang iya mga programa para sa ilang sektor. Ginpasiguro ni Robredo nga buligan sang gobyerno ang mga manguma nga makatanom sa mga produkto nga hindi gilayon maguba sang pagliwat-liwat sang klima. Dublihon man ni Robredo ang budget para sa agrikultura para nga mapunduhan. Ang kinahanglanon sa mga manguma kag mangisda sa iya plano nga hanap buhay para sa lahat, ginsiguro ni Robredo nga dulaon ang diskriminasyon para makapatrabaho sang husto ang mga kababainhan. Pila lamang ini sa mga plano ni Robredo para nga mapasanyog ang pangabuhi sang tanan nga Pilipino kung siya ang mangin presidente. Ginpalukpan ang natabo nga pagbisita ni presidential candidate Leo D. Guzman kag iya kampo sa barangay Butong, Quezon, probinsya sang Bukidnon. Ginpahayag sa partido Lakas ng Masa kon PLM campaign team nga si D. Guzman yara sa probinsya agud magbulig sa mga indigenous people sa nga Manobo, Pulangiyon para mabawi ang ilang duta. Ginkompirma sang PLM nga may mga napilasan sa makaupon nila nga IPs apang wala sang ginreport nga napatay sa natabo nga insidente. Kalakip sa napilasan ng local farmers organizer kag leaders sang Manobo, Pulangiyon.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan. Kay Jose Hierson Lapinig Junio from LLP Building Office, Araneta Rodriguez Streets, Bacolod City. Grabe na. Mary June Di Mayo. Kay Virgil Ligaspi Coloso, good morning sa imo classmate. Mare, musta na? Kag kay Lito Dayap dira sa barangay Punta Taytay. Kay Milagros Cesar Alit, morning sa Mumil, amang aga. Sa kay Mila Javier, abe, tamiyon ko man si Mila Javier, kay pero medyo sa monitor nga daan. No? Good morning man sa kay Mila Javier. Kay Lani Valencia, good morning man. No? Sa kay Feby Alvarez, dira sa Murcia. Sa kay Bo Edwin Miranda, kumusta? Meeting kita sa Wibes, ha? yes. Sa Wibes, madayon yung aton nga meeting. Hindi na lang kamo mag-uniform, kay uniform nyo gamiton nyo sa Friday. Bongga. Correct? Correct. Although Ikaw na pwede maka-uniform, kay uniform namon do 18 na nakabilog mo. Oh, 18. Pero nga aton nga uniform nga bag-o sa Friday na. Para sa mayara kami nga do Lenten recollection bala. Attend ka to para nga magbag-o imo kabuhi. Talako. Nga do matcho sa kabuhi ko do ano lagi daw, do hindi lagi daw mo. Hindi nami man ang imo kabuhi, pero kung magbag-o Mas nami pagid sa pagid. kundi nami pagid sa. Sige, Di sige, ba? sige. Ilang taon ko na. Kay Wesley Borda, tamyaw ko nun sa family Borda, Cagtero family. Sinong kilala ko nga Borda man? Si Miles, si Kagawad Miles. Abi ko Miles Robles. Miles Borda. Sa Procona na sa subong ng Lubaton. Dira sa may barangay Sumag, no? Kay Rebecca Valero, good morning man from Valero and Moni's family sang Enclaro, Binalbagan. Good morning. Ikaw anay be? Dahil lang nga kay may ginaano sa aton si Madam Nons. May ginsugo siya sa akon. Okay lang. Okay. Dali- Baka langgaw. Dahil relax lang. Relax lang tatay. Baka langgaw na doors nang tapos mo dagan niliw ko baka langgaw kay para kay Jomare bla. Okay. Kay nanindahan si Jomare way guro ka dala. Lipat si Jo Marie. Si Lingko ni Joms. Elizabeth Gamala, ginagreet niya lang ay brother-in-law si Agosto Cadiz sa birthday karon nga adlaw. Oy, migo, Agosto Cadiz, good morning sa imo kag happy birthday. Ang inablos man namon si Bingo Lim. Bingo Lim. Good morning man kag happy birthday karon nga adlaw halin kay Mami Muweng. Morales. Morning sa imo dira sa La Carlota. Happy birthday, Bings, no? Tita mo, aradakron si Mama Molena.
Ma so tarak ron si Mama Mulin karon sang birthday mo. Kuan ni siguro pila ni edad ni Bingo man mga 9 or 10 years old siguro. Pagpainayawan ba namon Aksyon Dorsal. Suga ginagi ko sa Carlota mo. Tay mo ragin man sa sala. Ano Carlota kapag Okay ginagi ko ang pamilya bla. Pag mga 9 pa lang sorten para gid sa dalaga kuansa nang may backpack siya magsugatan niya to morning ko din ka ari ka man nya maupod ko ko di ka maupod ya say nayawan ko si mamba si maupod ka ni ganaon niya yati mapuli na lang ko to ano mo ni mo yang boy man excited sugatani yati mapuli na lang ko to sabi linggo siya na nila kay ma-meeting ay may lang ka nakaupon siya. Upod ikay tinayara naman sa lista ng upod. Perfect. Naging sunlog lang po. Si Mamba si mupod ka niya, mapuli na lang ko. Excited. Sige, anyway. Happy birthday, Bingo! Oo. Kundi, sang gabi, may mga jutay nga mga inom-inom, mga muna, mga punamon nga mga kabata, mga huben la. Pagkaaga, siya yan 9 or 10 years old, bugtaw sa aga pa, mga 5:36, bugtaw na nasa. Siya panghimo sa mga laptop. Wow, di mo rin nabi, doon yakin boy, di ba? Siya yung panghimo sa mga laptop la. Mga, wala mapanghimo sa mga magulang. Siya yung panghimos. Siya yung panghimos. Very good. Amo nang mayo. Tapos gimbinla ko sa lingkod bantay ng tuko. Okay, basi may tuko. Sabay. Lingkod bantay ng tuko. Kaya basi magkamang ka ng kanto sa... Kapisan, gali siya yan, no? Kapanghimos siya yan. Kapisan siya. Kay Dennis Richard Timor Roma, magagadra si mo Dennis, daw presidente mo ni si Dennis ang ila tong basketball kuan guro nila nang daw ano guro para sa amon so una bla may mga kuan kami mga ano man nagsidingan dahil ng team daw mo na bla daw siya yung presidente guro sang sports association guro nila to ano very active naman si Dennis mo no daw medyo napabayaan niya ng mga isda niya kaya nag-concentrate na siya sa basketball. Concentrate na siya. Hasta subong mga isda yan. Nakatila ko naman nakatang na sa imo sang isda. Wala to ka. Kaya napatay to ka ba ya? Ang yatay sa napatay ko nuya. Napatel. Ano na ko nuya? Napatay ba si kinuga ya sa samtang ka sa kasya sa series. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye, balita international, wala pa sang plano si US President Joe Biden nga magbisita sa Kiev sa pihaksang paghingo sa Ukraine President Volodymyr Zelensky nga ipakita ang suporta sa US sa pagbato sa Russia pinaagi sa pag-travel sa embattled capital. Suno kay Press Secretary Jen Psaki, wala pa ginaplano sang presidente sa Amerika nga magbisita sa nasambit nga pungsod. Sunod rin ang himuon niya pagbisita ni Biden na magatuga lamang sa mas komplikado nga hangkat sa seguridad. Ginpahayag sa nga Biden administration sa bayluluyag na magpadala sang isa ka mataas nga opisyal kag posible nga si Secretary of State Anthony Blinken o kon si Defense Secretary Lloyd Austin. Sa balita sa negosyo, nagalaom karon ng Philippine Airlines nga makabalik sa ila pre-pandemic capacity sa sining tuig. Sa isa ka briefing ginpahayag ni PAL President kag CEO Stanley Nang nga ang PAL sa karon nakalambot na sa 80% nga capacity sa domestic travel ikumpara sa pre-pandemic level kag mga 60% sa international flights. Ang 100% nga capacity mahimo malambot din sa pagtapukot no antes magtakop ang tuig ilabi na nga nagadamo na karon ang travel sa panahon sang holidays. Wala pa sang ginmensyonar nga figure apang ang PAL nakalupad na sang masobra 16 milyones ka mga pasahero sang 2019. Sa karon ang kanamuon sang first quarter o kung ang kanamuon sang flight sa first quarter ang encouraging ini kag ang Holy Week break ang maayo man nga semana para sa Philippine Airlines. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 47 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 36 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 68 centimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginpakita na sa publiko sa Miss Universe Philippines ang bagong nga corona nga pagasuksukon sa masunod nga pagkakilala nga Miss Universe Philippines 2022. Kita mo, Aksyon Boy, ara mo na siyang corona. Natawada. Okay. So, gintawag nga Lamber and Majesty ang corona nga may disenyo nga golden pearls kag crystals sa dinhimo ini sa international luxury brand nga Jewel Mer. Sunod sa Miss Universe Philippines kag Jewel Mer, simbolo sang harmonious relationship sang man and nature ang golden sea pearls nga ginbutang sa corona. Ginhimo ang presentation sa Miss Universe Philippines Gala Night sa Hilton, Manila kahapon, Abril 19, 2022. Sa balita sa sports, pamilyar nga mangalan karon sa mixed martial arts ang kabahin sang 12 kakatapos ang Philippine kickboxing team sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam sa masunod nga bulan. Suno kay samahang kickboxing ng Pilipinas Secretary General Huarton Chan, Sanday Anay 1 featherweight champion Honorio Banario, kag 2019 SEA Games gold medalist Jean-Claude Saclag, kag Gina Inyong ang pilalang sa mga ngalan sa national team lineup. Si Banario nga mag-compete sa 71 kilograms division, ang una nga igurot nga nagdaog sa World MMA title pagkatapos ginpierde si Eric Kelly sa 2013. Depensahan naman ni Saclag ang iya titulo sa men's 55 kilograms low kick division, samtang si Inyong mag-compete sa women's 60 kilograms division. Balita Espesyal! Energy! Action Boy! Yes. Sa ating mga action, happy Wednesday! everyone! April 20, 19 days to go before sang May 9. Elections. Yes, dali na gid lang mga ka-action. Gamay na Daw lang. ako lang ginakulbaan mo. Yaw. Amuta nga ginakulbaan ko sa eleksyon na do, way man kuya sang way man hindi mako kandidato. So, kuan man lang kuya, daw fair man lang ko sa tanan. Do ginakulbaan ako. Ginakulbaan kaguro para sa ano. Kay base magdaog lang hindi amo. Aga. Amo nang kulbaan ko. Ang nakulbaan ko base magdaog ang hindi amo. Hindi amo nga. Kandidato. Basta hindi Base amo ba nga na- amo. Hindi na yala, hindi Hindi na ilay naman na yan. may ara yang amo nga amo. Amo siya pero amo siya. Sige Pero ako mo nang nakulbaan ko mo base ibla magsala naman ang Pilipino bla. Base magsala kita sa pagpili naman bala kag I'm talking about sa atong presidential elections ha. Base ibla magsala sa pagpili ibla kag mapaagwanta naman tanom ka tuig bla. Nga nagagwanta ka Balo ka naman. Nagagwanta ka sa Why man kundi nga namin ko base kung mag-agwanta kita anom ka tuig. Yes, mahirap yan. So, be wise. So importante ini nga eleksyon mga ka-aksyon. Para nga amo ni aton mangin future naton kaysa aton kabataan. So hindi kita magpadala-dala sa mga drawing kuring. Okay? Okay, sige Okay na? Okay na. Pwede ta ka-proceed sa aton next. Ikaw ya way ka pa ya kay way ka pa ya ang life mo ya daw ka okay lang eh. Tala ko. Daw ka yes lang. Daw Bali ka ang amon nga happy go lucky lang. bali ang amon nga ginatanaw ang future niyo mo. Okay man lang yan sa amon kay ti kaya na mo niya. Kamo naman vlog yung future naman. So let's pray for the Action Boy for the election bala nga kabay pa nga mangin mapilian gid naton ang kabay pa nga mangin kuan kita mangin critical kita bala kag mainandamon sa aton pagpili sa aton masunod nga mga opisyal sang gobyerno. Happy birthday anay kay Grace Daidi Soke sa Bago City. Dides, happy birthday gid sa imo. happy birthday. Sa kay Bingo Lim, happy birthday man. Kag sa kay sino to ginapag-greet ni Ma'am Elizabeth gani? Si Augusto Cadiz. Karon nga adlaw, happy birthday man. Si Kit dira, Macariola, morning man. Good morning, Kit. Sige. So sa atong balita special Action Boy, ari atong pag-istuhan kon mahatag ta tips kung paano magdamol ang kilay. Magluwas abi nga katawag sila gani? Microblading. Microblading ka abi. Ano naman? Microblading na no? Blading? Hindi bleeding. Lain man yan. Dugo na yun. Gadugo ang kilay. Microblading, mga patato. So may lang yung mga naka-avail. Pero ang imo na yung kilay is natural. Yes, natural. Natural, unorganic. Fresh from the farm niya. Fresh from the farm. Organic.
Ha? Organic yan eh. Organic. So, kay ano na... Para may kuhan lang, yun na kurit-kuritan lang. ginabutan para ma-enhance. Para Correct. ma-enhance. Kaysa una super damol gid siya so kinahanglan tabuhin-buhinan. Ang imo gali adamol, sobra ka damol. Tamang ka damol so ginbuhin-buhinan. So anong tip mo subong para magdamol ang kilay? Kay So, nagyan mo na na. kay nagyan ko na so yata. So kamo naman. Correct? Okay. So kung wala ka mo budget basta pa microblading. Microblading pa di sa iba yung naka-avail sa mga free. Sana Di may mga ihada ka bla. Ganay sana may mga ihada. Mga Sige. ihada. So Reaction Boy una paghiram mo siya sa coconut oil. Coconut oil. Coconat oil or tea tree oil. Ang T3 na yan. But ano yung tsura sa tea tree oil, pero mabakal mo ni siya Action Boy sa may-ari ni sa Do mga party list man na yan, di na party list. Hindi. Mabakal mo ni sa mga butika, may-ara mo na siya. May T3PW din. Ala, yung na yan. Ano na yung mo yung T3 oil. T3. Oo. Yun ang T nga as in TEA. TA. Ano pag yung T mo? Di kaya ba si T lang nga T tapos 3? Talaka. The very party list. So T3 oil, mabakal mo na siya sa mga sa Nanan nga butika, malapit na sa inyong lugar. Malapit sa inyong lugar, nga branches. So, Action Boy, it's either oil. coconut oil, kag-stay mo siya kuno overnight. Diba? Ako yan ang pamatudan, kuno yan nga ang coconut, coconut oil, nagapadamol buhok. Correct. Nagapa beautiful sa Gapatubo. Pagin. Gapatubo. Ano na butang mo ay? Yes. Oh, yeah. Ngala ko doon kadamol sa imong buhok. Why pa? Why pa gali? Hindi ka tubo-tubo naman. Katubo naman. So, mo na yung wala. Coconut oil. Coconut milk. Coconut milk naman. So, kung wala sila sang Action Boy, sang Coconut oil. Sa coconut oil, pwede T3. Kung wala naman sang T3, T4. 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 Pwede ang coconut oil. Basta stay nila overnight. Pero Coconut make sure oil. lang basta ba isay mo coconut oil. Kasi nung butangan mo sugar, blang charot. Basta butang-butang pag it's some honey. Tingala mo nga, imbes nga nagdamol kilay mo, nagdamol lang imo nga... Bibig. Hindi, nagdamol lang imo nga, kuhan ang imo nga panit. Kaya tinasubayan gali. Yes. Kaya artista bala mag-proceed, bala ka basi, bala malimtan, takaroon. Liog ko biyanay ni Action Boy. Ikaw da biyanay, Ano ni siya? Basta mo na siya. Basta mo daan. Okay, sige. Asubong na lang. So, pwede masubong go. Sa mga imata, mga kabyanan ni Samuel Sam Armita, nga nagtaliwan sa nagligad, ang iyang bangkay, yara karon sa ilas nga puluyan sa Purok, Malipayon, Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Ang lubong natala na sa Abril 24, Domingong adlaw, sa San Enrique Catholic Cemetery pagkatapos ang 2:00 sa hapon nga misa sa San Enrique Catholic Church, no? Kung may mga pamangkot ka mo, pwede ka mo ka-text o kung makatawag sa iyang brother, si Aksyon Eric Magbanwa, no? Half-brother ni Aksyon Eric. Pwede ka mo maka-contact sa iya sa 0939-916-4046, no? Sa pamangkot sa angot sining schedule, no? Sang lubong, misa para kay Samuel Sam Armita. Condolence, no? Kay Aksyon Eric Magbanwa, no? Good morning dira kay Maria Lobaton. Good morning kuno daughter. Good morning, mom. Ayan si mom. Yes. Cover mom. Good morning na say mo. Doon ka maayos ang Boracay itong lagaw-lagaw. Sana all. Why sila pa Boracay? Ano pa Boracay? Throwback lang eh. Throwback na ito yung dugdugay na tunguro. Katahom siya. Ito doon ano siya. Do Barbie doll. Barbie doll. Okay, sige. So, next Action Boy, para mapadamol tang ato ni Kilay, likawan tag Action Boy ang overplucking sa imong kilay. Ang kakasa. Kaya ang damit sa buntis. Buntis. So, likawan mo siya gali ang tuman ka mo sina. Kaya siya gali, nagasunggod yung kilay. Sunggod. Tingnan mo sunggod, mano sa kumusunggod siya? Siya magtubo. Hindi lang magtubo. Kaya doon gina-overblock mo na ko. Hindi lang ko magtubo, kaya ginagabot, ginabunot, malang yapon. Charot. Pero po na nga advice sa health line, Action Boy. Siling ni Mario Lim Jimenea, Action Boy, base ang muna ginagamit ni kilala mo na nga double yakilay. Sino man? Hindi ko kilala kung sino. Kilala mo na. Hindi ko kilala, amigo Mario. Sure ka hindi mo kilala, kasabay. Nga damo yakilay.
Oh, sige. Sige. Okay. Sa next action boy, likawan man ang tuman nga pagduot balas ang eyebrow pencil. So, ginagamit mo na kung koloran, may makilay. Okay. Tama siya brown or black na. So, iban ba siguro ginaduot, gibala. So, likawan, kaya sensitive, gali ang aton kilay, man action boy. So, sensitive man siya. Okay? So, dapat, hindi mo gin siya pag iduot gin. So, next, regular mo siya nga i-brush gamit ang eyebrow spoolie. Ano? Okay? Ano? Eyebrow spoolie. Eyebrows. Brush na ba sa eyebrow? Gaanta ka na para ma-brush. Para ma-maintain mo ang kadamulot. Gaya ko na bisang eyebrows, spoolie na. Spoolie? Spoolie, okay? Ha? Wala. Ano pag Hindi mo nakakilala, gani. Ipakilala. Pakilala mo ko na eyebrows spoolie. Amo ni si Boy Duran with Duran. This is eyebrows spoolie. Na. Okay? So, na, para ma-maintain mo ka namin sa imong kilay. Kaya kablong action boy, ang aton kilay, nag-a-add man ni sa aton nga ga-enhance sa imong face. Oo, diba? Pati ang buhok. Ang buhok. Actually sa aton. Ang buhok is the crowning glory mo. Crowning glory mo na siya. Bisan hindi ka mag Miss Universe, pero corona mo na na yan. Corona mo na siya. Nga may gloria. Yeah. So literal. Ano ba sa imong mga action boys, yung mga explanation, gakapukaw, natutulog. Ito lang crowning glory na siya. Crowning glory. So corona siya nga may himaya. Gloria. Himaya actually. Himaya. Corona nga may himaya. Kanagadalas ang kaanyag sa imo. Bongga! Kaya diba, kisa, depende man sa hairstyle mo, ang imong, kisa. Doon ngayon, kapag imong hairstyle, gagwapa ka nagigit. Okay? Kaya gagwapa, tanisimo ka lang yung buhok mo, kado kakagkag na. Pumugalain, no? Naginadayaw ka na bala, daw, sugpunan, pag isang daw ka negati bala. Yan kagwapa, man tanisimo, galing yung buhok mo, kagkag. Ano kagkag ang buhok? Sa dason bala, ano naman tan tips, sa mga kulong naman niya hair. Kaya meron ibang nila pariban nila hair, kung kulong. Timas namin, yan nga, mo na lang. Naman hindi ko maintindihan sa mga tao. Kung kulong ang buhok, ipa-straight. Kung straight ang buhok, ipakulong. Naman, ano gid bala? Amo ko na sa una, di ba straight ako pakulong, kita mo itong dosili. Do pay-pay. Nakadakita sa ako ni Jutaya ka lang itong yung sikway ni Jen. Nakadakita ay sa ako doon. Buk. Nga do pay-pay, siya nga dahil nga nagtiskog. So, lesson learned na to sa ako, action boy. Si Yada ko Jocelyn, song komedya. Simple lang sa kanya, uling lang yung... Wow! Simple, hindi gastuso. Very organic. Organic na yan. Organic niya, at least wala sang side effect. Kilay. At least wala sang side effect. Si Ma'am Vanya ganit pa wax. Ako kagi ko na pa wax pero mo sa salog lang na balaya. Sa salog lang na ginagamit. Sa kilay na. Floor wax. Floor wax sila namin. Pero kagi ko na actually boy, pero why na ako nagliwat. Kaya siguro sensitive kag nipis ang akong di bilang nga kilay. Ay ano na pa na sinada? Eyelids. Eyelids. Dili man na yaho. Kaya mo kanina. Hindi ko sa baba. Eyelids na gyapon. Basta sa eyebrow So medyo nipis siguro dra na siya na napilas ko. Nakakasang ako niya. Ano nang wax out? Ang ginagamit mo sa underarm magkakas. Okay. Na siya, okay. So, way ko na nag-stick na lang ko sa threading. Threading. Action boy, kilala mo, kilala sang tanan. Yes. Wow, sino ni saya? Sure ka, hindi mo kilala. Iyo, pang Mike, pakilala ko sa imo. Kilala mo? Oo Ang damol kilay? Oo. Sino? Ano na imo yaman? Takaan ko. Close friend mo bala. Hindi mo kilala. Huwag nagsunod sa pinsar. Huwag nagsunod sa pinsar mo ya. Yan Abi mo kanina, yaga malambak lang hindi mo kilala. So, kung kilala mo na. Kilala ko na. Thank me. Huwag nagsunod sa pinsar ko nga mo nang namin ni Mario mo. Oo. Kuha na yung tatak. Tatak na iya. Tatak na iya. Bisanya wala tsura, kilay yung kilala ko na iya. Kita mo ganang isa daw kilay lang na kag bigote ang inabutang. Balaan mo na dayon nga siya na. Okay. Yan. Sige Okay? Muna na, daso naman kay para matamata lang pagpadamos ang kilay. Tinakadlaw mo ko ni Mario, aga pa ba? So inyo gimawtian mga ka-aksyon aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Miyerkules Abril 20. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.